Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon Brian Moden. Ako naman Aksyon Artay Hupon, checking in, tub-tub kita sa takna ng alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Maulano ng aton sining tiyempo diri sa syudad sa Bacolod mabatyagan ang pagtupa no sang ulan medyo madamol kaina pero ambot subong ko nagasigi pa ang pagtupa. Action Firing Line. Balon talang ang pinagka-latest nga weather advisory na short while kay may anak karon sang LPA or low pressure area nga ginamonitor ang pag-asa alas 3 sining nga hapon. Ara siya mga 255 kilometros ang east, northeast, Samburungan City, Eastern Samar. Malapit lang di siya ito, no? Sa Visayas area. Action Firing Line. Welcome na diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan Action na Firing Line. Today is August 19, 2020. Action Firing Line. Antes ang pambukas naton nga may impormasyon kag balita karon nga gabi let's have Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program o kon PDMP. PYEZ. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Sa lakat sa panahon, Aksyon Gani may gabi please kamin. Aksyon Art mayong gabi no kag sa aton mga listeners ari atag naton lakat sang aton simpo sininya gabi. Miyerkules kita karon. Agosto 19 tuig 2020. Ang nagapaulan di sa aton amo ni ang direksyon sang hangin nga southwest to west nga tugay ni sang southwest monsoon o kon habagat. Kag may nagahana kita nga low pressure area ara na siya nagaantad sa distansya kapin sa 255 kilometros ang iyang kalayoon sa nasidlangan namin na nasidlangan. O kung east-northeast sa Burungan City sa Eastern Samar kag-ari siya sa coordinates naton sa 12.5 degrees north kag 127.6 degrees east. Amo ini ang habagat o kung southwest monsoon nag-apekto diri sa nakatungdan nga bahin sa aton pungsod Pilipinas. Okay. While si Tropical Storm Higo sa Munisianay si Helen nag-exit na ni siya nga daan, no? Pero diin siya ang iya lokasyon ara kapin sa 1045 kilometros ang iya kalayoon sa nakatungdan namin na nakatungdan o kon west-northwest dito sa pinakapunta namin sang Luzon. Okay. Kag 22.9 degrees north, 112.2 degrees east ang iyan hamtangan sa aton nga coordinates, no? May kabas kugon ini siya nga hangin kapin sa 65 km per hora. Ang madlos siya sini masobra sa 110 km per hora. Nagagiho ini siya padulong sa direksyon na minhan nakatungdan o kung northwest sulod sang 15 km per hora. Ang nasidlangan sa Kabisayan, ang sentral, sa Kabisayan, ang Kabikulan,
probinsya sang Quezon, lakip na ang Pulilio Islands, kag probinsyahanan sang Aurora, kag Isabela. Magalumon ang ilang kalangitan dito nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanag-uob nga apektado sila sang LPA o kung low pressure area. Subong man magalumon man ang kahawaan nga may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanag-uob nagaapekto sa Metro Manila, sa Mimaropa, sa iban nga bahin sang Calabarzon, sa iban nga bahin sang Central Luzon, diri sa nakatungdan sa Kabisayan o kung diri sa aton sa Western Visayas, kag Zamboanga, Peninsula nga tuga naman niya sang habagat o kung Southwest monsoon. Ang iban nga bahin sa aton pungsod may pag-uungguman ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Pag-ugdan ini sang may naligwin nga mga pagulan, halin ini sa localized thunderstorms, kag ang kondisyon sang aton nga hangin kag ang sa baybayon may arang ang kasarangan nga huyop sang hangin, halin ini sa nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan o kun east to southwest. Naka-influensya dito action art sa pinakapuntas ng namin sang Luzon nga may kasarangan nga kadagatan. Kag ang nakatungdan nga bahin sang Luzon may arang mahinay hasta sa may kasarangan man. Ang huyop sang hangin halin sa nabagat na nakatungdan pakadto nabagat na nasidlangan o konso southwest to southeast. Kag may magahali naman namin na nasidlangan pakadto namin na nakatungdan ang mabatyagan sa iban nga bahin sang Luzon nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao makaago man kita sang mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin, magahalin naman niya sa nabagat na nakatungdan pakadto nakatungdan o kon southwest to west nga may makanay hasta sa kasarangan man nga kadagatan. Kag diri partikularmente sa aton probinsya magalumon na nangaton nga kalangitan nga may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan nga aton karon mabatyagan may dala ini nga pagtanago baton maaguman diri sa aton probinsya sa Negros Occidental, lakip man ang siyudad sang Bacolod. Ara lamang sa mahinay hasta sa may kasarangan man nga pagdukoy-dukoy sang hangin, magahalin ini sa direksyon na bagat na nakatungdan pakadto nakatungdan o kung southwest to west, maga-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag nagapabilin lang niya sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya karon sang balod sa atong baybayon sa probinsya. Karon tungang gabi alas 12:23 ini sang aga o kung tungang gabi ang taob naton 1.0 metro ang kadalumon ng unas, magabalos naman alas 5:07 buwas sa aga sa takos nga 0.4 metro ang kanabawon, kag alas 6 in punto sini nga hapon nagtunod naman siya haring adlaw magabutlak ini siya alas 5:35 buwas sa aga. Subong ari kita 25 degrees Celsius o 67 degrees Fahrenheit. So amo ni kabugusan sa aton lakad timpo sini nga gabi action art. Ano niya nagigo sa Macau, China? Amo ni naghalin sa aton nga LPA last time? Pasaka na siya antes pagid kay Helen. Amo ni siya ang antes kay Helen. Amo ni nagsaylo sa ila to. Gabinaha to sa ila, no? Grabe to mo, signal number 8. Galing kay ang classification o kung ang sa ila to action or Sergani basta signal number 8 lain to galing sa ila ang kuno ang classification nila, no? Lain ang ilang classification nila. Kaya nga to niya kung mag-signal number 8 niya duguro hindi na magwanta des Pilipinas. Ang signal number 8 Hong Kong amo na bla mo mga Singapore may Singapore sila ya. Tingala ganin ko nakita ko sa ari na ni sa classification nato dawaran tayo sa severe tropical storm o kon typhoon. Do mo na kay do hasta na sila sa signal number 10. Grabe no.
Libog ulo mo na sa ila. Pero in a way, basi masapos o kung paano kaya nakaintindi naman na sila to kay amo man na permi gina-explikar sa mga asang Weather State Bureau nila. Magani. Ara na sa wind speed, may classification na sa wind speed kung pilang oras nila. Gali ka? So anyway, diri sa Bacolod kang Negros, may mga reported nga mga areas o kung may mga nagdalom ang tubig, kung mga sinima lang nga po nagtupang ulan, limpasang udto, grabe ang panganod mo? Sa mga mga pila na kadays daw, mga 3 adlaw bala. Okay. May ara man nga mga lapta-lapta nga pagtupa sang ulan, pero daw manageable lang action art, no? Bisan diri sa aton sa Bacolod may baha gani. Aha. Nga naga-subside man lang, hindi pagid man tanto kay ang low pressure area, no? Mga trough o kung galom niya man lang nga malapta ang Okay. patupaya sa ulan. Kapin pang Bacolod, ang mga manog limpyo sang kalog lang, mga sa idalom sang CDR remote, waay untat subong nga disinfection na ginahimo nila. Ang malain da, bisan ako testigo ako, mga diri sa mga urban centers naton bla. Especially sa mga barangay, mga kabataan, even ang ginikanan. So, iaboy ang plastic, maklat dira sa kanal, dason kung mag-inulan, tiga baha. So, way labot sina ang pandemic, no? Ang pagsinarayo naton, no? So, na nga kung magbaha, damo sang yamo sa Okay. pumuluyo. Gani man. So, amo ni. Pero action gun isingit ko lang sa nagluntad nga linog kahapon, why magin siyang reported nga damage sa mga lugar diri sa palibot sa probinsya kay may mga lugar nga medyo mabaskog ang record sa ila. Ang instrumentality naton sa ang instrumento naton sa bago yan nakarehistro intensity 3, no? Okay. Di ang bago, ang proximity and distance sa Bacolod City malapit lang, Aha. no? While ang intensity 2 ara sa Sipalay, Okay. no? Dason ang palibot yan ang Iloilo daw ara man sa intensity 4, no? Mas mabaskog sa Iloilo. Aha. So even sa Gumaca, Quezon, no? Diri sa Gingoong, Misamis Oriental. Okay. Kaya ang natabo sini Action Art, yun lantaw namon ang pag-analyze ni blang tayo gani. Sang 2013 daw naka-experiensya kita gihulngan blindfold daw 6.2 to. Oh, Pero baskog daw to? wa ito ya makita sang satellite o kung radar abi naton sa Feebolks. Aha. Kundi daw hindi siya makita. 6.2 pero ang kadalumon niya to daw ara sa mga 19 kilometers sa deep of focus kundi mabaskog. Aha. While iniya ang sa Kaitangan Masbate mga 1 kilometer, no? 1 kilometer above below sa landmass surface naton. So mabaskog na siya dason ang iyang magnitude o ara na registro sa 6.5 to 6.6. Okay. So baskog ka tama. Ang damages dito gina-assess pa nila karon nagkalalitik man to mga karsada damo man panimala o kung mga infrastructure na damage, no? Kaya nga itong obserbasyon kung ang deep focus padalong pagid siya 30 kilometers medyo mabaskog siya tuod pero hindi tanto ang iyang intensity o kung impact. Okay. No? So kung kubos isa sa 30 maara siya abi sa mga 15 o kung 9 kilometros alin sa landmass surface naton pakadto sa dalom ang deep focus siya ti magbulubaskog-baskog na siya. Okay. No. Gani. Kay may mga aftershocks patungan na record. In fact, kaina alas 5:31 sa aga 4.0. Alas 5:50 may 5.1 man. Dito gyapon sa Kataingan Masbate may alas 5:57 pa nga 4.4. Grabe, no? Oo. Ang isip-isip ko after sa to ang aftershocks nga fault daw mga 6 hasta sa 7. Amo na yung baskog. Amo na yung mga baskog nga aftershocks. Pero okay. isipon mo daw mga gadlagan 80 ka aftershocks. Aha.
So, Sige. sugod, hasta lang kagina alas 5 sang kagahon. Aha. So, siguro may nagasunod-sunod pagid. Aha. Sige. Action gun, salamat gida, pero diri sa aton ang pamangkot ko kay inaway may nasangin report nga nagkala damage nga mga government properties, So, mga infrastructures, why man? lang, tawag Okay. lang. Kami nagamonitor man kami sa amon nga opisina. Daw Okay. man sila nga nahalitan na. Aha. Oh. Action gun, salamat kid. Good night sa imo kagalong. welcome. Mayong gabi, Action Heart. Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program mo kun PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Si paring Basti Girhin sila nga naglabay ko sa area sa Valladolid. Dodamo sa lakyan sa Kilidalan. Do may pagtililipon. Anong activity dira subong? Aksyon Firing Line. Anong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga gabi diri sa inyo palatuntunan aksyon firing line? Aksyon Firing Line. Sa gihapon sa ngalan sang ini regular anchorman, aksyon Brian Molden. Ako naman aksyon Lartay Hupon. Oy, ari ma-update diri sa lokalo antes ko balikan ang mga development kag-update kon party COVID-19 ang pagahambalan Aksyon Firing Line. sa SAP o kon Social Amelioration Program nga ining isa ka financial assistance ginatag sang gobyerno sa mga kwalipikado nga mangin beneficiaryo. Ang latest ang isa ka punong barangay diri sa Bacolod nga ginpasakan sang reklamo bangod sa SAP ginbasura sang City Prosecutor's Office. Pila ka volunteer magapasaka sang counter charges. Aksyon Firing Line. Pigaw ko na mo, halog ko na mong ebidensya nga natipon sang nag-file sang kaso, no? Especially ang CIDG, ano man, hina ang inyo sining nga ebidensya. Aksyon Firing Line. Philippine Red Cross Molecular Laboratory sa Bacolod sarang magkapatigayon sang 1,400 ka mga test sa kada adlaw. Guidelines sa COVID-19 testing na tala na nga ipagwa. Aksyon Firing Line. Resolution nga nagahinyo sang maid-id nga investigasyon angot sa kaso nga pagpatay kay Zara Alvarez ginaprobahan sa Konseho sang Syudad. Aksyon Firing Line. Madamo na sa magkaso nga nagluluntad diri nga mga ginpamatay. Apang tubtob karon wala gihapon sang aumento sa investigasyon sa masining nga mga kaso. Aksyon Firing Line. Anong ginahimo sang aton kapulisan? Now, why kita? We nothing personal. Ang aton trabaho lang. Gusto tayo baloon. Ano gid ang nagkatabo sa mga investigation? Mapauli na lang bala ini sa thank you o kon limot kalimtantan lang bala ini ang magkabuhi nga nagkaladula. Aksyon Firing Line. Ano ang ginahimo sang mga otoridad? Masiling bala naton nga on the right track ang PNP sa ila ginahimo nga investigation. Aksyon Firing Line. Amo na ning pandemic may isa pa ka persona nga natikma sa operation sang mga otoridad dira sa syudad sang Talisay. Kapin sa tunga sa milyon ka pesos nga balor sang ilegal nga droga na recover. Aksyon Firing Line. Amo na ning pandemic ng tao halos tanan ginakulbaan magdalagagwa basi muning rason nga mga tao kung kaysa nagabatinggilan nga daw waay nagkahadlok nga magsige expose ang lawas nila kay basi bastante bala. Aksyon Firing Line. Samtang mga empleyado sang LTO sa syudad sang Cadiz paidalom sa swab test na matapos magpositibo sa COVID-19 ang ila hepe. Aksyon Firing Line. Aboy na so parang pinagkamadalag ko ang mga balita nga aton talakayon karon nga gabi diri sa inyo palatuntunan aksyon na Firing Line. Aksyon Firing Line. Sa pinagka-latest karon nga update sa mga nagapamangkot parte sa COVID-19. Sa bilog nga kalibutan ang na-record nga halitan o nagkalalitan sining COVID, naglabot na tanan ang kaso sa 22,200,000
334,748 cases worldwide. Action firing line. May mga nasyon paginman nga way isang kaso, pero tiyan mo na niyo ang suma total kada adlaw sa aton sini ginasunod nga mga update. Action firing line. Ang kadamuon sa mga nagkaramatay according sa report nagdangat naman sa 784,876. Lapit na 1 milyon ang total death nga na-record bangod sang sininga pandemya. Action firing line. Ang good news, may mga nagka-recover nga yara na sa 15,070,307. Pero ang active cases ara sa 6,479,565. Ang mga close cases 15,855,183. Now, ang ara iya sa mild condition, mga 6,417,510 or 99% sa sining kadamuon nga nagka-record ang mayaras ang ginaangkon nga mild condition. Action firing line. Ti mild condition, posible mo nang ginahambal iya sang health authorities nga asymptomatic. Pero may 1% of the total numbers nga mag-consider as serious or critical condition. 62,055. 1% of the total numbers sang active cases, amo na ang seryoso o kung critical ang ilang kondisyon. Action firing line. Ang recovered nga nagalabot sa 95%. Amo ning na maayo sa balita party COVID. Kaya at least ang recovery nagadamo kag 95% no sang numero. Total sini nagamat-amat recover sa sining nga virus o kun kagaw. Action firing line. Dari sa Pungsod, Pilipinas, ang pinagka-latest karon nga cases nga na-record sang Department of Health yara na sa 1,073 o kung 173,173,774 ang kabilugan nga kaso sang COVID sa Pilipinas matapos nga nagka-record ang Department of Health sa panibag-o nga kaso nga nagdangat sa 4,650. Action firing line. Grabe no, tagpila kalibo iya kadadlaw ang ma-record nga naga-positibo. Action firing line. Ginanom man sang DOH nga ang 716 ka mga nagka-recover o kung may kabilugan nga 113,481 ang total recoveries. Action firing line. Ang mga riyon nga may madamo magkaso among NCR nga may 3,092, Cavite nga may ara sang 249, Laguna nga may ara sang 194 cases, Rizal nga may ara sang 189, kag Bulacan nga may 136. Action firing line. Nadugangan naman sang 111 ka mga bag-o nga manabatay o kung may kabilugan nga 2,795. May ara karon sang aktibo nga kaso diri sa Pungsod, Pilipinas nga nagdangat sa 57,498. Amo na no ang pinagka-latest nga ginapagwag karon nga information sang Department of Health o kon DOH. Action firing line. Dari sa aton sa Bacolod ako nang record niya sa Western Visayas may ara sang mga panibag-oman no? Nga mga nagdugang sa listahan pero nagdangat na sa 3,074 ang kabilugan nga kaso konfirmado nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Sa record sang DOH,
6 na dugangan sang 96 ka COVID cases ang Western Visayas nga ginalakipan sang 91 ka mga local cases kag tig-isa ka apor kag LSI. Action firing line. Ginanunsyo man sang DOH ang 4 ka napatay nga ginalakipan sang 2 sa syudad sang Iloilo kag tig-isa naman sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Ang Western Visayas may 46 na ka-death at toll. O kung kadamuon sa mga nagkaramatay, ang Bacolod ang nanguna sa may pinakamadamo nga nagka-recover. Nagdangat na ho sa 100. Ang mga nagka-recover, ginsundan ini sa syudad sang Iloilo nga may arasang 7, 5 sa probinsya sang Iloilo, 3 sa Aklan, kag tig-isa sa Antique, kag Kapisa. Ang Western Visayas, ang kabilugan nga nagka-recover, may ara na 1,390 noon na record nga recoveries. Ang DOH, nagpagwas ang ila sining nga mga result, ini balantayan ta, pero 907 ka negative results ang kinanglanon pagaling sang repeat test. Action firing line. Pero ang DOH may memorandum ni siya nagligad mo. Nga kung ang isa katao mag-negative o mag-positive sa COVID test, tising una yung kapila suliton, may repeat test nga tagpila pa ka sulit, galing kay nadiskubrihan nga kung may nagkalabilin pa sa lawas mo ya, nga mga kung ano pa residue bla kung sa illegal drugs, ay mapositive kaya gali gihapon. Action firing line. Pero kung magnegatibo ka na sa result, why naman na yung problema suno sa memorandum sang DOH, ginapapuli naman nila after 14 days ang iban gani nga kabos pa, ti sa balay na lang nila tapuson ang home quarantine agud labot ang 14 days nga mandatory supposedly nga home quarantine. Action firing line. Mula pinagkalaitas karon kon party COVID-19 dugangan tayo na karon diri sa lokal sa aton mga kaaksyon kay masubo diri may isa pa ka empleyado mo sa Bacolod nga napatay assigned dinhi sa puso. Ang result na lang ginahulat, nagbatyag sang hilanat, nagligad nga weekend. Oy, nagtaliwan na sa puwan na lang saya sini nga balay. Action firing line. Kag ini nga puso employee ayas ang syudad ang na-assign pa sa task force disiplina. Action firing line. Ang exposure nila hindi hamak man ang ila sini nga ginapangdakop ang mga nagalubag o kung nagabayular sang ginapatuman nga health protocol. Action firing line. Dugangan ta ng mga detalye sa nagkaroon na ang kaundan sina sa panay na pagpangalagad sang inyo palatuntunan action firing line. Action firing line. Pinagkalaitas karon nga mga development bantayan lang diri sa action firing line. Naunahon ko lang ni ang isaya ka resolution nga ginpasar diri sa syudad sa Bacolod o ginduso no less than Councilor Wilson John Gamboa Jr. Ang Bacolod City madamo na sa mga individual nga maginpanglutang halin sa negosyante, abogado, mismo katapo sang Philippine National Police nga ginabiktima sang riding in tandem, nagkalamatay o matapos nga ginlutang. Action firing line. Ang pinaka-latest, amo ini ang isa iya kababayi, ginatawag o kung ginakonsider nga nagabulig sa mga peasants, nagabulig sa pagduso sang tawhanon nga kinamatarong sa mga ginadaog-daog ginapigos. Action firing line. Pero ang hindi ko masawan, sa kagamay nga babayi, kag babayi for that matter, lutangon iya sang riding in tandem, hindi lang makaisa na igo, kundi damo nga pilas ang iya nga naangkon. Action firing line. Grabe gid nga ugot-ugot nila kay Sara Alvarez, no? Nga ginamugid to, nga ginlutang gid makapila ka beses. Ano gid ang sala sining babayi? Makapila ka beses na nga ginpasakaan sang kaso. Nakatilaw naman gani preso. Pero sang ulihi, nakagwa
Bangod way labot na kapiyansa ang mga kaso nga ginapasaka sa iya hindi mapamatud-an kag wala sang mabakod nga ebidensya. Action firing line. Pila lamang ini o kung isa lamang ini sa madamo nga mga unsolved cases sa Bacolod. Kung wala magsulod ning pandemic ang COVID-19, for sure isa ini sang mainit kag makusog nga balita nga halos ginaistoryan sang tanan diri sa Bacolod City. Action firing line. Ang aton man lang sinimoni, wala kita labot kung ano man ang affiliation, ano man nga aggregation na bilong si Zara Alvarez. Iya na iya political belief, iya diretso kag kinamatarong kung sino man ang iya sini nga pagaupdan kag ang iya prinsipyo. Action firing line. Ang hindi ko masawan, ngati may mga cases diri sa Bacolod, butang tapa ang ginpatay, isa ka ginakonek sa problema sa illegal nga droga o kung ano man ang kaso. But at the end of the day, trabaho sa pulis nga dapat sulbaron, hatagan hostisya ini nga krimen. Action firing line. Bangod pwede nga sa uli magapauli nga magahambal ang tao, diin ang pulis. Anong ginahimo nila? Hindi yan sa uli nga magduda ang tao, kakaibalo man ang pulis kung sino ini ang nagapanumba. Action firing line. Hindi kita luyag nga ang paglantaw sang publiko sa aton mga otoridad ang pagsalig sa ulihi madula na. Kay kun mapatay gani mismo ang mga pulis, abogado, negosyante, ang mga militanting mga leaders, tikon ikaw gali ordinaryo pagin nga tawo kag i-riding in tandem ka kundi goodbye na lang. Action firing line. Angot sini, isa ka resolution ang gin-adoso kag ang pag-intindi ko na aprobahan sa konseyo sa syudad sa Bacolod paagi sa ila virtual session sini nga adlaw. Online sa firing line. And joining us tonight is the proponent, kagamo ni siya ang nagpasargi, nagduso sa ordinansa. Sining isa iya kagin duso na karon nga gabi, resolution ini, kag nano bala ang nangin resulta. Joining us tonight is Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. Councilor, how are you? Mayang gabi. Yes, mayang gabi, Sir Art, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayang gabi. Salamat gid sa time. Tell us, nano gid ang nangin kaundan ni sang imo resolution nga ginduso kag ginaprobahan sang konseho, sir? Well, respectfully requesting abi ang joint elements ng Bacolod City Police Office, lakip inada ang Criminal Investigation and Detection Group, National Bureau Investigation, kag ang iban pa nga mga law enforcement agencies diri sa siyudad sa Bacolod to conduct an investigation for an early resolution sa ining krimen sa pagluthang kag pagpatay kay Ms. Zara Alvarez ang nagligad lang duwa ka adlaw August 17 diri sa may Iroreco subdivision. Amoy na, Sir Art, ang kaungdan sa aton nga resolusyon. Okay. Oo. Ano ang nagduso sa imo, sir, sa pagpasa sa ning resolution? May nakita ka nga daw hindi nangin maayo ang performance ng police to solve the many or the unsolved cases sa ilang pag-akto diri sa BCPO? Well, ang nagduso gid sa akon, Sir Art, no, wala labot nga ginapangayoan na ton hustisya. Amo tong intro mo bala nga sige padayon ng pagbasa ko sang background sang sining gami nga babaye. You know, I had the privilege and the honor nga nakaupod kami ni sa nagliligad lang nga mga rallies. Okay. Hindi ko gani madumduman ko ngalan niya, but personally hindi ko gini siya kakilala. So nag-upod kami ni sa mga pagtililipon bala, especially ato bala ang pagtipon sang anti terror bill. Okay. No? Pag-upod niya sa kausa sang Basiwa. No? People's issue. Ang kalabanan nga nag-updanay kami ni bilang ginatindugan naton nga mga people's issue. Okay. Ato ang SONA. Aha. No?
At amoy na ang mga beses siling ko nga nadumduman ko ini siya. Okay. But padayon nga pag-research ko ini siya sa background niya. Ti isa igli ini siya ka social worker. Aha. Ano pa? Human rights activist. Okay. No? Ano pa? Church worker. Aha. Amo na kung nga si Bishop Alminasa nagpagwa gidya sang iya nga pastoral letter Okay. denouncing sa siningang pagpatay. Kag ano pa sang akong inebalan siya. Kuan ni siya inang health worker. Aha. Nagapanaog balaya sa barangay kag sa mga liblib nga mga lugar para bala magbulig no sa mga pigado naton nga mga utod. Aha. So amo nang nabalaan ko kundi ang isa pagid nga aging duso ko ning resolution kay tungod nga ang tawo bala Okay. it's all over the social media. Hindi Aha. bala ang senseless bala nga pagpatay, ruthless pagani nga balta nga gahatag pag hindi bala dugang nga kabugulba anxiety kag apprehension sa aton nga mga pumuluyo. Okay. Tigin lakip ko na to sa gini nga resolusyon ato blang mga high crimes hasta tubtub subong Why masulbar? wala yan na sulbar kag anong ambal kalabanan sa atong kapulisan, no lead, blank wall. Okay. Ti high crimes ini ato blang pagpatay sa aton nga negosyante nga si Alex Yao, Aha. si no pa to, si Roland Tan, si Kai Siktan, no, ang abogado nga si attorney Tutubo, police officer Exaltado, Aha. atong pag-attempt murder sa isa ka konsyal Ricardo Canutan. Sino pa? Punong barangay Nelson Ligaya, Aha. no? Maui Wilar. Aha. Atong jail officer nga si JV Vargas. No, ini tanan-tanan banway high crimes ini in broad daylight. Project wala bala kita ya lead kag blank wall bala ang ambas ang aton nga mga kapulisan kalabanan kag masami. Okay. So gahatag ini Sir Art sang kakulba anxiety sa aton pumuluyo. So kung tani isulbaron ini nila ang ini nga mga kaso. Okay. Oo. So, pagi sa ring resolution mo, ang tinutuyo agad nga hinion ang PNP, pamunuan sa BCPO, upo diya sa CIDG to please strengthen o kung tutukan ini nga mga kaso kag sulbaron. Yes. Kaya tiyan mo ning latest to, ang pagpatay sa kay Mizara Alvarez. Okay. In fact, ang isa sang gani isang ginakuan ko bala si councilor no konsyal ako sa siyudad sa Bacolod no nga kung sa diin ang ini nga mga grupong iban sang grupo sang mga kabataan bala. Okay. Nagpalapit gani ni Sir Art sa akon kay they wanted nga maga-intervenir kita bala or mag-intercede in behalf sa aton ka mga kapulisan nga hindi man sila pag-i-red tag naton. But you know, ang masami sa ila kay tungod nga may issue nga hindi kita abdi kauyon. No, or may mga bagay-bagay nga kontra naton ang polisiya sa atong gobyerno. Would you believe? Kay upod man ko na sila to. Ato Okay. pagsunab la. Naghambal man gani ko to. Kag si Father Chris Atuman Gonzales as a social action center pro for you to red tag kag hambalon nga terorista. Ang ini nga mga personalidad o mga kabataan. Para sa akon dako ina nga something that we need to be alarmed. Okay. No, amo na ang kakululubaagid kaayo. Yes, so may interested ako sila dalawang ko ganito kag magngayo kami audience sa Philippine Army. Kay sa ilang website, sa ilang Facebook official account, ginred tag na ini nga mga kabataan. Okay. So kadelikado kag kaluluoy man ini mga kabataan nga sa ulihib la kasi pamudyuton na lang ini sila kag muna siling ko it's part siling nila nga in other words Sir Art ang kakugma ara gyapon the present clear and imminent danger nga ini nga mga kabataan sa ulihi base pa lang madula na lang ini sa kalibutan. Okay. So, pagi sa resolution mo, are you expecting a
a positive action kag gina-expect mo nga aktuhan sa mga otoridad naton? Balo ka kabay pa, Sir Art. Wala ako blayan wala ako yang na kapuyan o kung nagdulaan na pagsalig. Kaya biskan gani mo may pila na ni ka-resolusyon ang ginpasar ko mo, lingin pa sa pag-inibla sa mga personalidad na ginpanglutang. Amuman ng tinor sa akong resolusyon nga kung nahimo paimbestigaran kag tapuson ang ining investigasyon kag account ang mga personalidad. Pero wala gid ako nadulaan abi kag salig kag kumpiyansa kag wala ako nagakaling ang kay tigisige ni siya kay tungod nga kung taton ini naton, in other words various lang na ginabaton na ini naton ang summary execution, extrajudicial killing, isa ini ka illegal na pamaagi sa pag lutang sa aton nga mga kauturan. Oo. So mula nang aton di sa City Council mo kon ni sa hindi ni naton matapos. Okay. Kag hindi may ni masulbar ang ini nga mga kaso. Lain siya sa uli kung ikaw makabaton sa pamahog bla? Well, isay na bala Sir Archie ko ang contemplate ko. Ginakontemplitahan ko man subong adlaw kay tungod nga but then again ti ano lang imong tabi man. Kay ti ang ginagbitbit taya Sir Art social people's issue mo. Hindi man kita pwede nga tungod pa hugon kita hindi na tayo magbitbit sa issue abis ang tubig. Hindi na kita magbitbit sa issue sang sining pinatyanay. Okay. No? Well, ako nag-undergo ako soul searching. In fact, ako mismo, gin-share ko man gani ni sa aton nga mga kabataan, nga pati mismo sa sulod sa panimalay ko. May ara nga daan jutay nga argument nga agid kinahanglan ko abi mag-intra sa ini nga mga issue. Kung sa mahimo lang ipusan mo na lang. Puti may conscience and ang advocacy ko ang akon nga panindugan tells me otherwise eh. So ginakuan ko Sir Art ginaplansya ko bala sang insakto nga hindi man bala like for example I cite you an example Okay. Sa pagduso ko sang resolusyon sa nagligad na dumduman ko partito bala sa pag ginpanakop bala to nila ang mga cause-oriented groups. Atong ginpriso nila no dumduman mo to. Ang akon bala tinor sang akon nga resolusyon, it was so it was worded in such a way nga hindi man bala maigo ang sentimento sa aton nga mga kapulisan. Ang akon malang to nasiling ko nga ginaprobahan man gani sang SP. Okay. To provide appropriate information without jeopardizing our national security to the City Council. So in other words, kung para sa ila it involves national security, yes, tagoon nyo. Pero kung pwede lang, in fact, pwede gani closed door eh. Ato lang pagpungko sa amon, dumduman mo sa pagpungko sa amon ni Colonel ato lang drug czar. Si kuan na to, sino ganito, Sir Art? Closed door man ganito, kay may gindivulge siya nga mga... Si Espinido yes. May mga information siya nga tuman kasensitibo nga gin-closed door ya kami Okay. Pero ang paghangop pala sa aton kapulisan, nakibot ako nga kuno ginapa-inquiry na naton sila, ginapa-imbestigaran na naton sila. No. Information. In other words, ginaplastar ko sa insakto nga kami mismo nga mga opisyalis ng siyudad sa Bacolod, kabalo man bala, aware man kita sang nagakatabo diri sa aton siyudad. Okay. So but then ang paghangop yan nila nga kuno ginapa-imbestigaran na, ginapatawagan na inquiry. No, but I hope intindihan na sa atong kapulisan nga sa public official, obligasyon man naton. Okay. Nga madula ining pagkakulba sa aton nga mga pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod. Amo na ganing siling ko, bisan sino man ang involved nga persona, ano man ang affiliation, ano man ang aggregation, basta may crime, ang aton malang diya nga ginahinyo, please, imbestigahon kagatagan ustisya sa otoridad. Correct, yes sir.
Oh, jakto na kag at least ma-labelan nato, madulainin nato ang sinatawag naton nga kakulba sa atong mga pumuluyo because it affects ordinary people gasiling kita nga it affects their day to day. Sa inadlaw-adlaw nila nga gawi. So ginakulbaan ka na maglakat sa dalan. Na ginakulbaan ka na abing to freely roam around the city kay tungod ba si summary execution, mistaken identity nan. Amo bala na si right ang ginakulbaan ta. Sige. So sundo na mo ni kung anong mga development and hopefully ang PNP and CIDG diri sa BCPO maaktuhan nila no ang ang resolution mo kag bisan isa man lang sining mga kaso may ma-identify, may makilala nga nangin perpetrator o taghimo sining nga krimen. On that note, Councilor, salamat sa time. Salamat gid sir at mayong gabi. Salamat. Action firing line. Isa inay kapag panghangkat sa liderato sa BCPO kag sa CIDG. Mayara bala sang ginahimo gidman nga aksyon kag pagpadalom sang ila investigation. Kay nga aton malang gina-expect amo ni. Kabay pa kun tani nga kung sino man na may kahimuan sining krimen kung mayara gidman sa matawong nga yara sa likod o kung sino nagapamatay sini. Di may imbestigar sang aton otoridad. Action firing line. Because at the end of the day, kung may pinatyanay, may epekto gina sa peace and order. Pero nagambal man sila, ti kung way kabulubinlod, way ka man dapat gid kabalakan. Action firing line. Galing kay, kung mo may kaso, hopefully, madakpan ang mga perpetrator kang magdala ang hustisya, mahatag ang hustisya sa mga nawadaan, no? Sa mga pamilya nga nagasinggitan sa ginatawag nga hustisya, sa natabo nga krimen sa ila pamilya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakalintangan. Responsable at ang balita pagdahil na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa,
mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon!
Aksyon Radyo. Action Firing Line. Sa ngalan sa gihapon sa ngini regular anchorman aksyon Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon. Action Firing Line. Maing gabi lang may lang pagmonitor kay Erickson Lumangyaw kag Leonela Tarusan, Cindy May Bustillo, Fernandez kag Arnil Gonzales, Raquel Oy, Raymond Corridor kag Maria Luisa Albay, Philip Barniso kag Sinaida Shibata. Araman si Lee Lor Buena, Nestor Alarcon kag Sunny Boy Asim. Action Firing Line. Si Toto Bipoy Arquisula. Ilmar Bayan-Bayan ka monitor siya. Si Sel Rose Perida, Iroy and Rams Key. Glinda Baron, Joy Angeli Marie kag Marianina Malvas Agudelo. Action Firing Line. Jonathan Amban and Lawrence Panila ka monitorman, Almira Lim Malazarte, Edna Rebellion kag Tobias Needs, si Cel Providencia ka monitorman, si Darcy Florentino, Joy Shocona, Lani Canilio, M. Quezon, Julius Cabaluna, Ingpa Vianoge kag Christine Madrona Baisas. Action Firing Line. Gamonitor man si Marigi Martinico Mesias, Lawrence Sarder, kag Asia Lusabia Richel Bonilla, Eden Sixto Makahusay, Danmar Pierre, John Ilogon Habonilio, RJ Tabuhara, Marlene Privano, Klein Hardin, Araman si Lani Saluma, Love. Grabe nga ngalan, no? Sige, Bibit Dr. kag Brian Arisgado. Thank you, Gida. Araman si Maria Leia Marabailes kag Urbana Glorioso. Sige. Marlon Santos. Anabasa na ito ni Kaina. Sa Rodriguez family dira sa Sigasco Monitorman, Leonila Tarusan, good evening. Action Firing Line. Gamonitor sa Quezon City sa Metro Manila, gatamyaw siya sa tanan nga mga taga Barangay Pandanon, Silos, Samorsia. Thank you, Gid Jigs Pasaporte. Gamonitor ko na sa boarding house, tanan sa Morsia. Gochanko Branch, kami gali, shout out man kami bi. Si Ara na lawag ta na. Action Firing Line. Araman si Roth Kuzawa, namang gabi dra, paring Martin Gonzales, gamonitor man. Watching live, pa-shout out ko na sa gwapa ko na hinablos, Simon Lidesma Oro. Thanks, God bless us all. Action Firing Line. Standby na sa ma-report with Action Marlon Hinovia, mga nagapanguna nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Firing Line. Paring Sindoy Ransi, may gabi man, thank you for listening. Okay, ha? Ang hindi ko malabutan, sorry Gida. Inday Blaza, Merly Gonzaga sa Barangay Alihis. Stay safe kuno. Marian Hinovia. Thank you Gida. Sa kay Belin Salao. Salamat gid kag John Nicor, Arnel Gonzales, nya kag sa tanang nga staff. Stay safe. Monitor lang ko di sa Bangkok o sa Thailand siya, no? Araman Tuto Bari kag Merna Onofre Cloud, maayong gabi. Action Firing Line. Sa iluwanta sa Action Marlon Hinovia, mga nagapanguna na nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Now, i-check na ito na latest update, no, kay subo-subo man ang services sang Land Transportation Office kundi kinanglanon siya. Tigaling dira sa Cadiz City, no less than the mayor sang Cadiz ang nag-confirm kaina nga nag-positive dira ang hepe sang LTO sa Cadiz. So, in short, wala sang choice sa mayor kundi magbando man kang iban nga magkaupdanan nga ginapatian may close contact, iti ko nara ka mo sa isa ka opisina ka budlay man mo. No, pwede ka mo magsugataay dira o kung istoryahanay. So, ang desisyon nga ipa-swab test ini sila. Action Firing Line. Kag pila pagid ka latest information man gikan sa provincial capital. Capital Reports. Let's have Action Marlon Hinovia. Action Marlon, may gabi, please come in. Action Art, nagbatsagman kay nasang pagkabalaka si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. Matapos nga ginpahibalo siya nga
nagpositibo. Action Marlon, medyo luantad ka lang guro. Kaya grabe, ganyang tingo mo na maguba ang mikropono. Pero batyagan ko kung ikaw sa online virtual session sa Congress, guro pala mo lang committee chairman mo, tingog mo na niya ka kung si Toto Wilfredo Muniz pa lang taxi driver niya, nung nakadako si Action Marlon, lingungaw, nakita ko si Action Eric, si Action Rex, ang lawas. Diyan si kadako si Action Marlon, siguro dako pa na sila, nyati daw. Yung tingog yan ako, gitsayay. Pero actually hindi cute ni Action Marlon, naglawas ni si Arnold Schwarzenegger, gagamay lang yabla. Oh, tiyara na? Okay na? Okay na, kaya kung itaman mo kalapit, no, matyangan ko malasik ang kwan bla. Hindi, kaya ano ko lang, may builo, builo. Oo, ginabuilo ko lang ang akong sining puwersa. Kaya daw hindi lain, kaya daw... Kaya daw ano? Daw hindi mayos ang pila ka mga... pabasan ta na, atensyon sa mga taga-tangob, na kayo doon di amo to, hindi pabasan ko na, may issue na sa tangob eh. Si Mayor Bading Escalante sang Cadiz City Action Art kay na medyo may pagkabalak ka managin na parehag sa ato sa nga interview. Kasunod sang panabot sa iya sang report nga ang Chief sang Land Transportation Office sa Cadiz District Action Art nagpositibo sa COVID-19. Ang resulta Action Art kay dalas ang aga gumuba nimo. Grabe no? Ang pagkuha sang swab sa iya kapon lang. Sa kapon lang. So, possibly, ginpadala ning iyang swab sample dira sa Teresita lang doon eh. Hindi silang dala sa Corazon Locsin ang swab sample nila? Hindi lang Action Art ang specimen? Palayag kundiin. Kaya damo-damo naman kita sang molecular laboratory. Correct. Dari sa Negros, mga 5 na 4 sa Bacolod, isa sa province. Okay, ang latest to ang Red Cross. Okay, ang Red Cross. So, dasig lang Action Art. Kakap again swab, kaina nagwa nga positibo. Ginswab na sila, babae na mo. Babae. Ang chief sang LTO Cadiz. Asubo pagid diri kay pati ang banagin swaban kahapon. Okay. Pero ang banaya hindi siya empleyado sa LTO. Hindi. Bali siya lang sugat sa asawa niya. Dulong. Action Art, taga Bacolod din sila, nga duwa. Okay. Taga Bacolod sila nga duwa, te positive man ang bana. Kahapon pa lang sang naibuluan nga ginkuwaan swab ang chief. Bayaran ng kadaan niya sang plano ang LTO Cadiz nga hindi anay mag-operate subong. No? Much more nga nag-positive ang resulta, insige the Action Art gin-order ang temporaryo na gid nga pag-untat sang operation. Matawag man Action Art nga lockdown ang Cadiz LTO. Now kaina nag-istoryahan na isanday Mayor Escalante kag assistant, no, may assistant sa LTO Cadiz. Okay. Ang ilas na naging kasugtan kag based man sa recommendation ni Mayor Escalante nga taran-taran nga empleyado sang Cadiz LTO dapat kuhaan gid sang swab. Kay ang last nga pagkadto sa ning Chief Action Art August 12 naka-report pa siya dara sa Cadiz LTO kag ti sana silintara ginadulong ni sa sumbanan niya. Okay. Dara sa may syudad sang Cadiz. Ang kalawigon Action Art ang initial nga report kadabato nato sa 14 días nga paguntat sang operation. Pero si Mayor Escalante nagsiling nga hulaton ta ang resulta sang swab test sa tanan nga mga employees kag staff. Kung sino ang mag-negative, pasi pa lang pwede man nga magbalik trabaho. Okay. Para nga mapadayon der Action Art ang operation. Ang positive, i-isolate hindi pwede pagpahanugutan nga makabalik. Pero of course, may araan na isang disinfection kag decontamination no, sa opisina nila. Yes, amo nang purpose kag tinutoy Action Art sa temporaryo nga pagsira kay ang disinfection kag decontamination Action Art di na kon kay sama tapos sa sulod sa isa lang kadlaw mo. No? Ang pinakadubo na para sa may syudad sang Bago 3 kadlaw. 3 kadlaw. Oo, dito sa Municipal Hall sang Murcia, 3 man to kadlaw.
Oh, so Kaya hindi lang naguro isa ka agi basi kung may first phase, second phase, kag third nga sige-sige na iya nga pag decontaminate. yes, Action Art ginagabitan sang fire truck. Fire truck kinayaguro, no? Kay Fire truck Action Art kay ang urod gan isang fire truck na templado na nga liquid. O ka mo na ipasumpit na mo. Pasumpit Action Art. Tapos siguro mayara pa na sang kon kita mga ligo bla may pamunlaw pa na. Pamunlaw? Oo, Waya. Ba sige tinan na yung bulong. Oo. Parang at kag may ginahulat ka mga inuras siguro. nga tiyempo nga magday down na siya nga hindi Yes. na masakit. Kaya palain sa kayong lawas. Kag pwede sudlan sa mga tao. Namo na, ti ambal ni Escalante Action. Ang gagawin na nagabuhi na kung magtiner gani magtupas duta, nagalawig pa eh. Oo. Kung ibubunlawan na kung di na umpawan, ay ginlipong mo lang ito kagin pampawan. Salamat kagaw magamutoy, no? Jay, salamat. Isa ka fire truck ba? Pamunlaw? Ti amo Action Art may ara sang luyag lang ipanawagan si Mayor Escalante. Although nga dasig naman Action Art subong ang pag disseminate sa information wala bagod man sa social network, social media, pero may ara Action Art siguro nga iban pagidya nga way payas ang ideya kag base mag-transact bla boss magkadto bala sa LTO boss. Correct. Matingala sila nga sirado gali. May luyag lang ipalabot nga mensahe si Mayor Escalante official statement niya sa pag-positive sining LTO chief kag abiso niya. Pero Action Marlon, nano ang status siya ni asymptomatic siya, may nagapakita nga may ara sang sintomas kinabatyag, hilanat, ubo, sipon, daw mo na? Ang kaso Action Art waay nakalista, waay nakatatak sa Cadiz City. So laban-laban bakulod ni siya. Bakulod ang record niya kay Tidri ang address niya mo, ang home address niya. Waay Action Art naka-record hambal ni Escalante, waay nakatatak sa record sang Cadiz. No? So kon positive ka Action Art, laban-laban ti isolate kay or sulod ka sa quarantine facility. No? Yari ang palayag ni Mayor Escalante. Na siya sa Bacolod, kapuli na sa Karahadlaw sa Bacolod. Manay, kapuli na siya sa duty. Sa last nila na duty sa Monday, wala mo, hari pa disla ka no. According sa LTO, ang reading assistant head nila, naman yung pabalo sa akong pagkumalanggit, kahapon siya kung swab kay inasang subong na agad nag-result. Close na sa subong mo po may tao pa sulit, kay paswab ni Mantusla. Hindi lang anay, hambal ako, hindi na anay mag-on, hindi na anay mag-open until sa start matapos ang swab nila tanan. Kay kahapon pag swab, wala na siya mag-open sa aga. Ang matabo sa karon ay swab mo na sa tanan na personnel. No, then after, ipang disinfect ko the whole LTO office. Kung magwa na swab na negative sila, then pagbalik sila po yun, nasa kabalik. Pero muna na i-swab sila na kung sinong mag-negative positive, hindi na pa-reporto ng positive, negative na pa-reporto ta. Yes, o sa pumuluyo yung Cadiz, siguro distrito, kung mga suki natin, di ba sa LTO. This is an official statement from the local government of Cadiz ng LTO Cadiz. Ang LTO head natin was tested positive. No? Temporarily, LTO Cadiz will be closing to cater to its operations. No? That's why after this, we will do the swab sa ng empleyado, disinfect the whole area. Kung anong resulta sa swab na himuon natin, that will be the time we will make again another announcement kung saan po mga resume operation ng LTO Cadiz. Ang alkalde sang Cadiz, Bading Escalante. Mas may abiso ang tao kay hindi lang Cadiz ang cater mo. Mayroon iban nga taga out of town nga pwede ka nga daan makaparinyo, halimbawa registration sa salakyan. May option ka sa Marlon. Instead of going to Bacolod, kay medyo magutok diya, damo di client, ang iban gina-prefer nila magkanto sa mga out of town nga district offices. Kaya bangod nga tulutaway. Tulutaway, Kaya pwede man lang namo kay kabalo ka, bangod sa advance ng technology, ang system nila ma-online man lang na iya mo. Bisan din man lang pwede kagani mo maka-process. Bisan imo renewal sang kung ano da. Ibang driver's license, ito mo na gani kakuluwa sa ibang mga lugar. Pwede lang na iya. Boss, may ara sang hilingagawon gid abi. Okay. At least may ideya sila nga pwede sila maka-transact sa ibang nga talatapan sang LTO nga mas malapit-lapit sa ila sa nga kinapulian.
Mayo kay at least napabalotag nila yon ang pumuluyo dira sa kaiping mga banwa kay syudad. Yes. Ang mga next order, ang Why latest Chubong? Nagwa pila nagdugang sa Negros sa COVID. Why ko pa action art makwan? Away mo pa ma-check. Malili kung may ara. May patay magli no Negros no? O may record ng Negros yung nga patay. Una to San Carlos. Hindi pa Blado may ara sa Bago. Bago. Oo. Isa sa Negros kag isa man sa Bacolod. Ang Bacolod mo ni Gurong naga-upod bla sa uplan o task force disiplina. Amo na action art ang makakilibot kung isa nga resulta bla kay magluwa sa COVID positive. Ang masakit nga mabasahan kag mapamatian bla may kakapatay. Gani. I-check na action art kung ano ang background silang kaso. Sige. Una sa balita, una sa action na Marlon Hedovaya sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat kid Action Marlon Hinovia mga nagapanguna balita gikan sa Kapitolyo Provincial. May gabilang kay Jose Cesar Olano, Jovi Monares, Joel Aligato Himenea kag Beth Tumangan, Felix Magtulis Villatora, engineer may gabidra sa imo. Si Tobias Netso, niya monitor lang kami di Sandumana na kag Berna Onofre Cloud ang nabasa na nato ni Kaina. Krisha Rodriguez, kinatamihan niya ang iyang family sa Sigasco, nagamonitor gid kada gabi. Kay Kasa Christopher Anlap, Nanti Tayhupon, and Ken Lunsagay sa Tokyo, Japan, salamat gid sa inyo pag-monitor. Nung iba ni pasensya kung di ko malabutan na, karon naman dudugay sa Richard Malaka Dilangre sang Alliance of Concerned Teachers. Action Firing Line. Erlinda Soriano, Jose Mongcal Torilla, araman si Tuto Andro Juanites, Mark Imarcas, may gabida, upod lang kay kasahani Itabag Imar, gamonitor sila upod man. Nagamonitor karon nga gabi, sinong Henry Suson sa Purok KBS, Barangay Sumag. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:38 na last and final stretch sa aton nga pagpangalagad karon nga gabi. Aksyon Firing Line. Kay Ma'am Elizabeth Malagkagamala, maayong gabi lang ma'am. Thank you for listening. Kag si Engineer Felix Magtulis Villatora. Kay Kagawad Red Salgado. Kay Bro Jesse Dikilato Galino, ang tagpamuno sa Bureau of Fire Protection sa Moises Padilla, halong kamo permia. Kay Tita Zar, itabag ikipado nga arasubong sa Gimaras. Action Firing Line. Thank you sa pag-monitor. Ngiban karon na lang dugay-dugay. Action Radio City Hall Report. Sailuan ko lang very quickly ang mabalita gikan sa Bacolod City Government kag update karon ba si mga agaw pa nato ni grabe talisay not lapit to nga milyon na recover naman. Tamo gid sa bu.
nagpalalagyos las Bacolod, nagsaylos las mong sa Talisay. Action firing line. Let's have action. Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City. Action Dale, may gabi, please come in. Actioners lubos ang kalipay ni punong barangay Deji Talita Senior sang barangay Alangilan hindi matapos action art na dismissa o kung batura sang Bacolod Prosecutor's Office ang kaso nga pag-violate sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, pag-violate sang Bayanihan Act Action Arta, pato kini sa punong barangay, isa ka barangay Kagawad Action Arta, naging kilala kay Kagawad Michael Solano, Barangay Secretary Lema Magan, 5 ka mga staff sang Barangay Alangilan, kag 13 ka mga surveyors o kung nagserbiman ng mga volunteers sa pagpatuman sang staff nga program sa area sang Barangay Alangilan Action Arta. Sa interview naton kay punong barangay Tanista, kainagid lamang sa nga Action Art sang iyan na baton, no? Iling resolution sang Bacolod City Prosecutor's Office nga wala na siya sang talabton Action Art. Matapos nga sunod siya, wala isang may nakitaan nga mamakod nga ebidensya ang prosecutor para panagton sila no sining mga aligasyon nga ginakaboy batok sila nga ang mga hindi kwalipikado nakabaton sang sapa kada ang mga wala nakabaton action art wala nalatipa sa program hining mga nagreklamo or hindi alalangay na pagpatuman sining sapa nga program. Nanindugan si Tanisa nga wala inisang missing ko nga gingkuha sa mga staff beneficiary kag wala man nagapamulitika action art pero ang malikapitan hindi na siya luyag yang mag-file pang counter charges ugaling may sila action art sa mga volunteers ng barangay Mansigi o barangay Alangilan nga may mga teachers no nga labang naguba na ngalan gin na palayag do si Osnotiyam may na sang na huy anak na ito naguba na hinasining nga email si Kapitan Tanista hindi niya mag-file sang counter charges ugaling may mga respondents sa kaso like mga teachers nga nag-volunteer sa TAPA ang mag-file action art ang interesado na mag-file batok sila mga persona nga nag-accuse sila action art ginconfirman niliga ng mga barangay President David Les Gonzalez nga ining pagbasura sang sub case against kay Kapitan Tanista amo ni siyang pinakauna nga case regarding sa sub nga ginbasura diri sa may syudad sa Bacolod kay magdumduman pila diri ka mga punong barangay kag barangay officials ang nagapangatubang manakinaita sa nga kaso nga allegedly meron sa mga irregularidad o kaya anomalya sa pagpatuman sang sapa nga programa. Pamatay naton si punong barangay Tanista sang barangay Alangilan. Dismiss. Oo. Kay na lang. Kay na? Bali sino ang nag-dismiss ka? Sa prosecutor. City Prosecutor's Office? Oo, City Prosecutor Office. Oo. Bali anong kaundan sang resolution ka? Ang wala sila kuan niya ebidensya, mabakod niya ebidensya. Nabinsyo o ginpakita nila sa prosecutor. Okay. Pila ka mo gani kap ginpasakan kaso ka? Pila ka mo kabilog? 21, dala ka na de. Oo. Pila di ka kagawad kap? Isa ka kagawad, isa ka sekretary ka, isa ko. Diyan bala sa pihak sa kakakuan ka, stress kayo about sa ginpile na kaso sa imo, magkatlo ka daan sa Hall of Justice yan. Ang binsara bala, kada mo damo sa amon bala, di social distancing pa may pandemic pa sa mga ginato pa. Kadong hindi kakuan eh. Pagkising na dismiss, siyempre di, ang imo bisa nagpinitensya mong kamutos ang pilahay pag-counter mo di nga pag-interview sa paggulat mo nga nagalinya ka na nga makasulod ka sa city prosecutor para maka-counter ka lang. Nagapamatuodan ni Kap nga wala yasang anomaly sa pagkatag. Uy, kita ko man yan. Wala man kayo anomaly ya. Diyan nga may ginimo ya. Kag wala kayo napilawising ko yung ginkuha sa mga beneficiary. Kag ako niya tanan nga wala kayo na pamulitika. Kag ako gusto ko ya. Tanan niya gani kung pwede lang matagaan ko ya. May kinangahan na nga katumuloyo mo. Tungod niya ti secure mo. Oo. So, anong mensahe mo, Kap, sa nag-file si mo sang kaso? Ano, ma-file ka man counter charges? Or... So, para sa ako niya, simpre sa public servant, no? Daw wala gagamitin na ya, ako yung ako niya makapile ko ya in counter sila, no? Return ko sila, no? Kung galing nga siya, ako niya mga volunteers, labi na ang mga teachers,
Kaya huyanan na nila yun mo. Oo. So, daw may plano din sila yung mga file sila yung kaso. Action art portion din lamang sa pagpakigamat naton kay Kapitan Tanista nga kuno siya ti isang din file niya kaso may mga threatening na batsyagan bago na may COVID-19 pandemic kag may raman sang ginapangatuba nga legal issue action art regarding sa pag-implement sang SAP. So ako siyang first case nga ginbasura diri sa may syudad sang Bacolod. Sa iba nga balita diyan sa Bacolod City Hall, ang Barangay 18 Council ang mayara sang manifesto nga pagwa action art. Ini siya ang permado no ni punong Barangay Madeline Diaz ang Barangay 18 nga nag-respetar kag nag-saludo sa mga medical frontliners nga residente o kung nag-board or nag-renta dira sa area sang Barangay 18 Action Art. So, ining manifesto ang ginpadala kay Mayor Bing, kay Vice Elcid Pamilaran, City Health Officer Maria Carmela Insoli, at kay Dr. Shirley Rodrigazo sang Anti-Discrimination, Complaisance and Ethics Action Art. Ang bottom line diri sunod diri kay Kapitan Diaz sa mga kalabanan sinasning mga residente nga nagarenta dira sa lugar, mga empleyado Action Art sa mga clinic, medical clinic, City Health Office, sa iban ng mga hospital dito sa may syudad. Amo na maliya nga from August 1 record ang first COVID-19 case sa Barangay 18. Kag sa sininga mga Action Art yara na sa 18 ang confirmed positive case sa bahin sang Barangay 18. So kung kay Kapitan Diaz ay ning manifesto Action Art suno siya amo na siya ang pagpakita nga wala nila gina-discriminate ini mga medical frontliners nga residente sa Barangay 18 kag nagarespeto nagasaludo reduction art sila sininga pangabudlay kag sakripisyo karon nga may ginapangtubang nga COVID-19 pandemic. Aring tingog ni Kapitan Madeline Diaz ang Barangay 18. Kung timaan na kaniya nga wala kami nag-discriminate sa ila ay gin-open ko man ang galing barangay kay para na sa ila. So kung nato lang tawon kung sa pwede lang, pwede bitani. Pero ibigit kay nag-discriminate kita sa mga workers natin medical. Kaya mo lang nag-support kami nga hindi na sila kahit sa amon party. Kaya na-anticipate ko naman niya action din. Hanggang sa pag-start natin sa March nga ang akong barangay malapit sa ila. Pero ang isipon mo, awareness lang kada isa-isa. Hindi ba na nila luyag? Hindi pa na niluyag na mag-amon na sila. Paano na karoon kung hindi na sila kaservisyo na aton, wala na sila convenient, makatulog sila. Kasi sa gabilitaan mo, damo-damo, makipagmigiri sa mga palangabuyan na nila ga-ubra dira. Kasi sa city health, like kung sabihin lang, paano kung magpulapso ang tanan natin ng mga health agency? Actually, yan ang sentimento kag pagpalayag man ni Kapitan Diaz ang sinisilagin na pagwa kagin permahana nga mga manifesto sang Barangay 18 Council. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City. Pero why na dugang no kundi luwasad tong latest tong lula, why na nagdugang sa listahan nila nga nag-positive? Oo, as of just time Action Art 18 no, yara sa 18 okay. Ang confirmed positive case sa Barangay 18 ang balik Kapitan Diaz nga ang numero sa nating barangay nagsanto man no sa numero sa COVID-19 cases nga nagalaom nga hindi na madugangan national pero sunod siya stable man ang tanan nga kondisyon sining mga pasyente ang iba naga-home quarantine dira ang iba ara sa hospital kag mayara man sa mga patients nga naka-quarantine facility sa public school action taon na sunod siya may mga pasyente nga may ginabatsyag na sintomas ng COVID-19 pero ang regular nila nga monitoring action art so far yara naman no sa stable na condition ng mga COVID-19 patients sa Barangay 18. Kadto nga balita gikan sa Bacolod City Hall, gin-check naton ang Philippine Red Cross no, molecular laboratory diri sa may syudad. Nagreklamo kita sila governor nga si Sir J. Halandone Action Art nagsiling na 1,400 tests kada adlaw ang masarangan or ang kapasidad sining molecular laboratory. Ini siya Action Art ang located sa corner sang 10 kag 11 Lacson Street o kon likod sang bulutuan nga wag. Alas 8:48 Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line.
Okay, kay Anli may gabilan dira kag may lang nga pag-monitor karon nga gabi. Action firing line. Araman si Fidel Togli Ortega. Nag-monitor siya watching from Silay City. God bless kay JR Takalinar Aguirre. No, salamat man sa pag-monitor. Balikan ko si Axondale Salazar sa iya sining linya. Axondale? Sa na-mention na Action Art, 1,400 ka RT-PCR test ang masarangan sining molecular laboratories ang Philippine Red Cross dito sa mga syudad. So, 24 to 48 hours sa Action Art. Ang muna siya ginapabot nga magwa ng resulta sang test. Pero, according dili kay Sir Halandoni, wala sang walk-in Action Art nga matabo. Hindi kaya basta-basta nga mag-walk-in ka lang para magpaidalom sa test. Kundi, kinahanglan ka mag-inquire una sila sining management. Kay hindi man Action Art libre. Hindi libre ang ininga testing kay damo pamangkot kung bala, libre ang COVID-19 testing. Kung private individual ka, di mabayad, gigit 4,000 pesos. Pero, kung ang swab specimen ang gikan sa LGU, like Bacolod City, Silay, Talisa, or iban dira nga LGU, babayad Action Art sang 3,500 pesos. Kung private hospital naman, 4,000 pesos man sa kada test ang ila sining pagabayaran sa molecular laboratory Action Art. Gain-explain ni Sir Halandoni nga hindi sila luyag nga ang swabbing area dito man sa laboratorio. Bangod, hindi nila luyag nga makontaminate bala ang laboratory kag ti para man precautionary measures kag dugang no nga pagpangaman man sila sinikapin 20 ka mga medtech kag mga personnel sang laboratory rason nga magapangita sila sang lugar like mga parking spaces maga-set up sila sang tent kag dira Action Art magabutang man sang swab booth kag in kaso nga mag-inquire niluyag magpa-test babayad siya sa bangko, hatagan siya sang schedule Action Art, oras, kag petsa, kung saan o siya magakadto sa swabbing area, kag para kuhaan sang swab specimen Action Art. So, karon gina-work out. So, bata malun pwede, kaya gali, kung basta mag-coordinate ka lang sa management. Yes, Action Art. Okay. May bayad today. So, 3,500 kanya kag gobyerno nga swab kag 4,000 for private individual. Ang highlight diri kuntani in kaso nga magdayon kay ang balance sa Halandoni, padayon ang ila sining discussion sa PhilHealth, no? Nga in kaso nga ang may agreement silang sudlan kung PhilHealth card holder ka Action Art, wala ka na sang bayaran. Pero hindi pa na sa karon final kay ongoing discussion. Kasunod nga may mga controversies man, yung mga tubang, ang PhilHealth Action Art. So, Sir Halandoni, hopefully, kung magsugot ang PhilHealth, kutob sa mga PhilHealth card holder, libre ang ilas nga COVID-19 testing. So, magapagwa ang PRC Molecular Laboratory sa mga guidelines sa COVID-19 testing para magiyahan ang publiko kung in kaso interesado magpaswab kag masiguro nga cleared sila sa COVID-19 Action Art. Amo ni siya nga ikaduwa. Galing kayo kulbaan kasi hindi pala makabayad daw? So, mula ang problema, kay dapat makabayad kay una sa bangko. Hindi kayo pwede magbayad sa laboratory to nila Action Art kay for transparency. Dapat sa bangko ka ma-deposit. Once na may nakabayad ka na, tawag ka to sila management, hatagan ka sa schedule kag oras, kundiin ka ko ang swab specimen kag mahulat ka sang 1 or 2 days na magwa na ang resulta. Ini nga laboratory amo siya ang ikaduwa sa Visayas, una ang sa Cebu, kag ikaduwa diri sa may syudad sang Bacolod. So no, kay Sir Halandoni bukas man ang ilasning nga laboratory para magbaton sang swab specimen from Iloilo, pwede man, Negros Oriental, pwede man, or iban nga lugar diri sa may Negros Occidental. Pamatayan naton si PRC Negros Occidental, Bacolod City Chapter, Governor J. Halandoni. Busin ni frontliners pala nga aton gina-cater. We're in contact with sa mga hospitals, masapos na iya kay ang hospitals amo ang maswab sa ilang frontliners kag ang swabs na lang ang ipadala nila no sa dira sa Red Cross. Now mapagwa kami guidelines kung paano makipag-angkot sa Red Cross kay so far ang aton nga mga government hospitals si Teresita Halandoni kag si Corazon Locsin mostly cater sa aton nga mga LGUs, to mga LSI naton nga mga binabot, pero kadamo man sa aton nga mga private individuals
nga gusto man magpa-test. Like, for example, may mabaton diri, simple na lang, calls like, mabaton kami bago nga bulig, gusto namon ipaswab. So, mga amo na, paano? Amo na bala? May ara man nga gusto magpuli sa Manila, gusto magpaswab. So, mga private sila. So, we will be coming up with mga, mga guidelines kung sa diin kag paano. Kaya hindi kami gusto nga ibutang ang swabbing lapit sa laboratory naton. Kaya ang guasin abla do gimbutang mong puspuro tupad sang granada asang dinamita do amo nang kuaniya, no? So tapos hindi lamang sa interview naton kay Sir J. Halandoni sa PRC, no, Negros Bacolod chapter nga governor. So ang balin sa Halandoni National Art wala yan nag-compete ang ila sining laboratory si Banman nga laboratorio like sa Corazon Locsin sa Teresita Doctors Hospital Queen of Mercy kag iban pa dira kay sunod iya kung damo ang laboratory mas mayo action art, no, para mangin madinalagon kita sa aton nga campaign against COVID-19. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Government. Dali lang gali ato bala ang gin-meeting kay Nasagaga sa makapitan. Ano tong result man? May upod nila, sino to nag-join sila sa virtual conference? Actually, action art iya to ka Liga Board na meeting. Okay. Liga Board, bali ang mga official lang sa Liga ng mga barangay dito sa may syudad. Kaya bal ni Kapitan Gonzales, amo to ang isa sa mga announcement, no, ni punong barangay tanista nga na-dismiss ang subcase. Ikadua, ang sitwasyon sa Barangay Banago kag Barangay Mansilingan nga nag-inquire sa Action Art ang sa DILG Regional Office or Region 6 kung paano ang magiging operation sa Barangay Hall since affected si Kap Mijares kag si Pico sa COVID-19. So hambal ni Ma'am DILG diri sa may Bacolod City, Joy Marides Madayag, rule of succession Action Art. Kung capable kag wala nalakip sa vulnerable sector si kagawad number 1, pwede siya. Pero kung vulnerable siya, si number 2 pwede. Kung hindi pwede si number 2, so si number 3 kagawad ng Action Art ang mag-take over para kung may mga importante na mga transaction, magpapadayon sa gihapon, no, ang operation sa barangay. Apisar nga muna naka-quarantine sa karon ang duwa ka mga punong barangay kang duwa ka dalagko nga barangay diri sa may syudad sa Bacolod. Pero malikapon Gonzales do ka stable naman ang kondisyon ni Kapitan Mijares kag ni Kapitan Pico Action Art. So far diri sa may syudad, 4 na ka mga barangay officials ang affected, duwa ka kapitan kag duha man ka mga barangay kagawad. Wait, kabalita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Dale Salazar. Magabalik kita paggaligad gilamang sini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Action Radio Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio salamat kisa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian.
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Why not the time, diri sa aton sininga pagpangalagad, sorry, so why naton malabutan nga mga mensahe, karon dala sa Action Night Patrol Program with Action Eric Magbanwa. Action Firing Line. Sa ngalan sa ini-regular anchorman, Action na Brian Morden. Ako naman Action Art Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.